Selebrasyon sang Pasko agin sa ulog paagi sa kasanag sa Pasko 2018 sang University of San Agustin. Yaring report. Ginselebrar sa mga estudyante, manunudlo kag mga tumalanaw ang tuigan nga selebrasyon sang kasanag sa Pasko sa University of San Agustin sa syudad sang Iloilo, Lunes sang gabi. Mayara sang sinaot upod ang USA kawilihan. Kag kinanta sang tanyag ng USA Troubadours kag USA Coro Liturhico. Nangin atraksyon man ang fireworks display. Ginpangunahan sa mga kaparian, estudyante kag manunudlo ang Christmas lights countdown. Merry Christmas! Mabuhay kita tanan! Viva San Agustin! Kadungan man sa opening of lights ang pagbukas sa publiko sang ikatatlo nga Christmas University ID sang universidad.